Malipayon niya gabi sa inyo tanan mga pinalangga ko nga mga kauturan. Yari na kita sa ikatatlo nga gabi sa aton nga series, ang aton nga Stewardship Revival. Isa ka malipayon gid nga tion nga kita gintipigan sa Ginoo sa bilog nga adlaw kag makahimo kita sa pagtuo naman sa iya mga pulong paagi sa sining suheto nga ginatiguluhan naton, una ang Diyos o kon ginatawag nga God first. Aton na hibaluan sa una nga gabi nga unahon ginaton pangita ang ginarian sa Ginoo, aton nga pangitaon ang iya pagkamatarong, kag sa nagligad nga gabi o kunsang ikaduha nga gabi, aton gintun-an ang pagpakigangot sa iya, agud nga malutos naton ang pagkamaiya-iyahon. Karon nga gabi, akon naman ginapasalamatan ang kaayo sa Ginoo, dalayaon siya nga naghatag sa aton naman sining matahong nga gabi, nga makatuon naman kita sa isa kasuheto nga ginatiguluan, nagamando sang akon kaangtanan. Iningat butang aton nga tunan, grooming into connectivity. May gatudlo sa aton, may gahana sa aton, nga may kaangtanan sa aton nga relasyon dira sa aton manunuga bilang kita iya mga tulugyanan. Sa hindi pa kita magatuon siningat, suheto mga pinalangga kung mga kauturan, magapangamuyo kita. Amay nga balaan niya raka sa kaitasan sa mga langit, dalayawon ang imungalan sa sinigid niya kagabihon, na kami makahimo sa pagtuon naman sa imo mga pulong bilang imo mga tulugyanan sa mga butang sa sininga kalibutan. Makahangop naman kami sa mga bag-o ng mga prinsipyo labi na gid sa amon pag-una dira sa imo kag sa paghatag sa una gid nga kahigayunan sa amon tagsa ka mga kabuhi nga ikaw magadumala sa amon. Kabay pa nga ang amon pagpakigangot mangin hapiit pa gid sining panag-on sa katapusan. Pakamayo ang amon mga pinalangga nga makauturan, mga inigugma nga mga kabiyanan nga nagatan-aw, nga mahimo kami Ginoong makaangkon sa imo pagpakamaayo sininga gabi. Salamat gid sa imo pag-upod sa amon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon maluluwas. Amen. Sa isa ka duog nga ilahas, may isa ka panong sang mga itom nga mga elepante. Ang duog nga sa diin sila tama ka pigado. Ang mga manugbantay sining ilahas nga mga kasapatan nagbuko sa pagpangita sang malapad-lapad nga duog nga may madamo nga halalbon. Kag may mga tuburan dira sa kilid o kung tubig nga diin sila makainom. Wala sa payan, ang mga lamharon nga mga elepante nagsugod sa pagpasaway. Sa masunson sila nagailinaway, nagasakitanay sila. Ginaguba man nila ang halos tanan nga mga tanom kag ginagabot ang mga kakahuyan. Naglibog ang ulo sang mga tigbalantay kag naghimo sa pagpamangkot, nangonsulta sila sa isa ka gung-an. Eksperyensyado nga tigbalantay sang mga kasapatan. Naghinunanon sila kag nagpatawag kag nagpangayo sang ideya. Ano ang aton himuon sini? Ang laygay sang gung-an nga manugbantay, hambal niya pasudla ang tigulang nga mga elepante. Amuni ang laygay sang nahanas na kag nabansay na nga manuga bantay sang mga kasapatan. Gintuman nila ini ang laygay sang amo nga tigulang. Ginpasulod nila ang tigulang nga elepante sa mga panong. Sa wala madugay, ilan na sapuan ang pagbaylo sang ugali sa mga lamharon nga mga elepante. Karon nakita ining mga lamharon nga mga elepante nga nagapangalipay sila sa ilabag o nga duog. Mga pinalangga kong mga kauturan, ang mga bumalantay, nagbalik sa tigulang bumalantay atong expert na bla, na nagabantay sa mga ilahas ng mga kasapatan. Nagpasalamat sila, grabe ang ilang paghatag sa pagpasalamat kay nakita nila ang kaayuhan sa among eksperyensya nila. Ang tigulang nga mga nagbalantay nagsiling sa ila. Ining lamharon nga mga elepante dapat magtuon sa pagginawi kaangay sang tigulang nga elepante. Amo ini ang natun-an nila gikan sa tigulang nga mga elepante. Sa karon nga gabi mga pinalangga kung mga kauturan, kung nakatuon ang mga lamharon ng mga elepante sa mga tigulang, no? Karon nga gabi ang unang bahin sa aton nga pagtuon, diri sa sininga suheto, sininga series, ang kaangtanan sa tunga sang tawhanon kag sang Dios. Diri naton makita ang connectivity bala, no? Ang kaangtanan sang tawo sa Dios o kon sa tinuga sa manunuga.
So sa Genesis kapitulo 1, versikulo 27 kag 29, kung may ara kamo balaan niya kasulatan, makita naton dira mga pinlangga kung mga kauturan. Ang tawhanon gintuga sa kaangtanan kag mayara lima ka sinugdan nga sakop sa tunga sang Dios kag tawhanon. May lima diri ka butang aton tanawon karon nga gabi. Kung paano kita, no? Makaangot sa tawhanon naton nga relasyon dira sa aton nga Ginoo. Una, ang tawhanon may manunuga. Kita nga mga tinuga, dumdumunta nga may ara kita manunuga. Ang kaangtanan sa tunga sang tawhanon kag sang Dios. Makita nato ang record dira sa Genesis kapitulo 1, versikulo 27. Niyan gintuga sang Dios ang tawo. Nakita naton diri bilang mga tulugyanan ang dako gid nga kamatuoran nga kita gintuga sang Dios. Kita tanan babae kag lalaki. So subo nga mga tinuga, ang aton palangakuan amo ang pagsimba sa Dios, pagdayaw sa iya nga amo siya kag kun ano ang iya ginhimo sa aton nga kabuhi, sa aton mga kasakuon bala mga pinalangga kung mga kauturan, kag sa aton mga kabulayan bala adlaw-adlaw, sa aton nga pagpangabuhi, sa aton mga pagsinalayo diri pangginawi naton, nagakabuhi ayhan ako nga nagasimba subo nga tinuga. May ara ka bala panahon nga magsimba sa iya bilang aton manunuga sa piyak sang aton mga kasakuon, sa piyak sang kabudlayan naton kaangay sining aton gina-experience nga pandemic? Mga utod, dumdumo naton nga may ara kita manunuga nga angay naton simbaon. Ikaduwa, ang tawhanon may sinundan. Buot silingon may ara kita modelo. May ara kita nga tulukon nga example o kon pattern sa aton nga kabuhi. Ang Genesis kapitulo 1 na 27 nagahambal, sa larawan sang Dios iya sila gintuga. Sa iya gidagway ang pagpahayag sa balaan nga kasulatan, sa larawan gid mismo sang Dios kita iya nga gintuga. Ang tawhanon larawan sang Dios kag mga tulugyanan. Indi kita dapat maghimo sang aton mga pamaagi apang makita naton sa mahapos kag matuod nga pagpamalandong sa pulong sang Dios. Sa masunson, nagauyon kita nga ang kinaugali sang Dios gugma. Daw ano ka mahigugmaon kag may kabalaka ako? Sa aton balaka ugalingon, makapamangkot kita, kay larawan man kita, ang image naton, pariyogin sa manunuga. May ara bala kita kinaugali nga kaangay sang Dios nga mahigugmaon kag nagakabalaka? Mga pinalangga kong makauturan, ato na dumdumon nga may ara kita sinundan, may ara kita modelo sa aton niya kabuhay. Ikatatlo, ang tawhanon may manog patigayon. Amo ni ang katahom. Nakita naton dire nga may ara gid manog sakdag, manog bulig sa aton. Siling sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 29, niya nagsiling ang Dios. Yari karon nahatag ko sa inyo ang tagsa kagamhon nga may binhi nga yara sa kadaygan sang bugos nga duta kag ang tagsa kakahoy nga may bunga nga nagadala sing binhi ini mangin kalanon ninyo. Kanami sang aton nga manunuga, siya amo ang naghatag sang pribilehiyo nga mapatigayunan kita bisan sang aton nga ginakinahanglan. May ara nga mga tanom, may ara mga bunga sang tanom, may mga utanon nga nagadala sang binhi nga mangin kalanon sang iya mga katawhan. Amo ina ang tawhanon, no, kita nga mga tawo, gintagaan kita, ginpatigayunan kita sang aton mga kinahanglanon. So ang tawhanon gintuga nga mga salaguron. Abyan mga pinalangga kung mga kauturan, may manugsagod sa aton nga nagapatigayon sa aton. Wala sang duog diri sa kalibutan ang pagkabugalon kag ang pagkapungaw nga may padayaw kabla kay waigid. Ginasapupo kita, ginasakdag kita sang aton nga mahal nga makaako. Makatalanhaga ang mga tumuluo, may huyog sa pagpanghiwala sa Dios sa ilang mga kinabuhi. Kung kaisa nagapabugal kita, nagapakilala kita nga sa aton lamang kaugalingon niya kusog. Apang sa sining nga mga nga pagtuon, may pagbaylo sa aton. Aton lang ini ginatawag siya kon kisa kon dako-dako na gid aton gumuntang bala. Grabe na gid ang imo nga problema, lala na gid amo pa pagpalapit mo sa iya kag pagdangop sa iya kag amo ang paguna sa iya. Pinalangga ko nga mga abyan kag mga kauturan, dumdumo naton nga salaguron kita niya kay siya nagapatigayon sang aton kinanglanon. Ikaapat, ang tawhanon may agalon. Buot silingon nga siya aton master sa aton niya kabuhi.
bukara nyo bala ang Genesis Kapitulo 1, versikulo 28, pwede ninyo nga mabasa sa inyong panimalayda, ang Diyos nagpakamaayo sa ila, magmabinungahon kamo kag magmuad, puna ang duta kag tadulan ninyo ini, gahumin ninyo ang mga isda sa dagat, kag ang mga kapispisan sa langit, kag sa tanan nga nagakabuhi sa duta. Amuina ang aton nga nakita sa sini nga mga dinalan bilang mga katauhan niya, dumdumunta nga may agalon kita. Ang aton buluhaton diri bilang mga tulugyanan, manog atipan, manog patikang sang mga butang nga gintuga kaginhimo sang Ginoo sa sini nga kalibutan. Dumduma nga may agalon kita. Ang katauhan gintuyo sang Dios nga mangin alagad kagintawag sa pagsunod sa sugo sang Dios. Amo ni ang aton nga responsibilidad. Nag-come-in diri ang pag-manage naton sang mga nagkalain-lain nga mga resources nga ari sining kalibutan. Wala sa payan, may aton kita nga huyog sa paghimo sang lain nga kahimuan. Hindi kita buot nga magbaton sang mando gikan kay sino bisan pagikan sa Dios. Ang kasuguan sang Dios ginapanghiwala o kung ginabaliwala, agud lawang mapalabi ang aton nga gusto. May ara kita nga responsibilidad to take care mga pinalangga kong mga kauturan, bisan pa sa environment, bisan pa sa makasapatan, sa dagat man nga mga gagiliyo, daukon sa babaw man sang kahawaan, ukon ang mga kapispisan. Ikalima, ang tawhanon may kaupod. Amuni ang matahom. Hindi kita mag-lonely, diri kay kita social being. No? Siling sa balaan niya kasulatan sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 1 kag 3, sa ikapito nga adlaw, gintapos sa Diyos ang iya buluhaton. Busa sa ikapito nga adlaw, nagpahuway siya sa iya buluhaton. Niyan ginpakamaayo sang Dios ang ikapito nga adlaw kag ginpakabalaan ini. Bangod sa sini, nagpahuway siya gikan sa iya mga buluhaton nga iya ginhimo. Pinalangga kong mga utod bilang katawhan sosyal nga mga tinuga, social being kita, gintuga kita sa kaangtanan. Makita naton ang relationship diri nga ginpasakop kagindihon sa pagpasulabi sang kaangtanan upod sa Dios kag sa iban sa aton susyudad nga duwa ang pagka sometimes pagkamahinam kuno no hindi maiwat ang pagangkon sa mga butang kag panag-iya sa mga panguna nga sa aton nga kaangtanan. So makita naton diri nga nami gid may ara kita connectivity bisan sa kay adan kag iba, kita naton na ang relasyon niya kag kalipay nga ara ang manunuga. So ang pag-uswag kag ang pagpanguna sa masunson ginabase sa kaangtanan, wala sa payan ang masubo din nga kamatuuran nga ang mga katawhan nagapanikasog sa iya kaangtanan sa Dios kag sa iban. Nagsugod ini sa pagsulod sang sala, nagubaabi no ang kaangtanan. Subo nga ang aton una nga ginikanan amo ang kabangdanan si Adan kag si Eva no, nagpanago sila gikan sa Dios, nagtudlo anay sila kag sadto anayin hanuot kag alalangay ang kaangtanan sang mag-asawa na naguba na. So bisang karon amo na ang nakita naton tungod sang pagkatig-an o sang ulo sang tao kunting kuyan naguba no ang kaangtanan ang maayo nga pagpakig-upod sang mga mag-asawa sa sulod sang panimalay. So karon nga ako nakita no nga ang Ginoo naghatag sa aton sini nga pribileyo bilang mga tulugyanan sa pagtipig sining iyang mga regalo sa aton. Ikaduwa nga bahin, pagliwat sang kaangtanan. Ari makita naton di sa bag-o na mga testamento, kung may ara ka mo na Bible, preparahan nyo ang Lucas Kapitulo 8, bala, versikulo 26, tub-tub sa 28. Makita naton dira ang balita ni Lucas, nagasugid sang sugilanon, sang gindaog, sang yawa. Makita naton ang record dira sa Lucas Kapitulo 8, 26 kag 28. Ari ang iyang sugilanon, aton mabasa. Nahanungod sa ginsuguran sang iya kahimtangan sa bersikulo 27. Sang nagapanaog na si Jesus, gikan sa sakayan, nakita naton dira, ginsugata sa sang tao nga ginluto sang yawa, gikan sa banwa, gakurog-kurog sa no, daw adik nga nagapalapit sa kay Ginoong Jesus nga daw gangurob siya, sa madugay nga tinion, ini nga tao wala sing bayo, o kung nagapuyo ini siya sa puluyan, sa lulubgan, ini tungod nga wala sang nakakilala sa iya, si Jesus nagpamangkot sa iya samtang kapalapit sa dira sa kay Ginoong Hesus, siling ni Ginoong Hesus iya, sino imong ngalan? Pag nagsabat ini nga tao, siling niya, ako si Legion. Ang iya sabat, Legion.
buot silingon nga madamo sang mga demonyo nga nakasulod sa iya. Kadam-an ang nakasulod sa iya. Amo nagali iya ngalan, Legion. So, ini nagamando sang katawag nga kaangtanan, may grooming connectivity diri. Kung makita nimo dira sa Lucas Kapitulo 8, versikulo 30, nalisang siya, bisan pa sang iya nga kaugalingon. Iya ngalan, sa ngalan niya, ano? Ini nga tao nag-antos siya sa kalaglagan, sang iya kaangtanan sa iya kaugalingon sa Diyos kag sa iban. Nabudlayan siya, no? Kung may isa nga nagabinagbinag sa iya kaugalingon nga sa kadam-an, kinaugali ang nagapuyo dito sa lulugnan, ugali ang pagpatubo sang gulubon nga patakaran, kag mangin kahaladlukan nga tinuga para sa iban. Siguro kung makabataan, makakita ni sang itsura ni nga daw ginapang gisi-gisi yung mga panit, yung mga butkon gapalapit kay Ginoong Hesus. Kung naton tanawon, di kagtulukon, ang iya nga kabuhi, ang iya mga kadina nga naigot, ginapang bugras, ginapang bugto, ya, wala sang may makapugong sa iya. Kung ano ang aton ginahuna-huna, may kahilabtanan sa aton kabuhi, sa aton pangginawi, kag aton mga panugiron sa iban, makita naton diri ang eksperyensya, mga kauturan, nga sang pagkita ay ni Hesus, tag sang tao nga nalisang sa Gadara ba, ginatawag nga hirisines, hindi nga wala sang kahilabtanan, kundi ginbuligan siya ni Hesus sa pagkalisang kag sa pagliwat sang iya nga kaangtanan. Kanami sa ministry ni Ginoong Hesus diri sa sining kalibutan nga gabulig siya sa mga nagakalisod kag sa mga nagakabudlayan. So ang madali nga patuba sa sining nga pagkita ay upod kay Hesus ginsaysay diri sa balaan nga kasulatan sa kapitulo 8 bersikulo 35 ang tao nagpungko sa tiilan ni Hesus. Makita naton diri ang pagsubmit niya no sa tiilan ni Hesus ginambas ang balaan nga kasulatan. Amo ini ang patimaan nga nauli ang kaangtanan sa tunga sang tao nga ginsudlan sang panulay pag ang iya manunuga ara karon updanay sila aton nakita dire ang ilang nga pag hapiit sa isa kag isa. Iya na pamatud-an ang gahom ni Hesus ini nga tinindugan nagapukaw sang huna-huna sa pagsimba ang pagliwat sang iya tinindugan sa amo nga kaangtanan nagpadayon sa madamo nga tinuig ini nga tao nagalakat ni sa palibot nga wala sing bayo. Sa bersikulo 35, kung aton makita, da, nagapahayag sang nagliwat nga tao, subo nga may bayo na siya, nagahambal na sa sing bag-o, nga ang mga tao may pagtaha na sa iya. Sang una to nahadlok, dira sina, natingala sila, may dako nga pagbag-o sa kabuhi sining tao, nga nasumalang niya si Ginoong Hesus, kag siya mismo gid nagapungko, dira sa tiilan ni Ginoong Hesus. Isa ini kapaagi para sa iya nga makapakigangot siya sa nagakaigo upod sa iban. Kung nanindahan man siya sa desierto, halimbawa, no? Ato na nahibaluan ang sabat. Si Hesus ang iya manog patigayon. Karon nagasalig siya kay Hesus nga maangko niya ang iya mga kinahanglanon sang samahimo siya sang makaguluba nga mga kahimuan. Nabalaan niya nga ang iya nga satisfaction, ang katagbawan o kon ang pagpaumpaw sa iya ara lang gin sa kay Ginoong Hesus. Ang pagtukod liwat sang iya kaangtanan sa iya kaugalingon nagapadayon damlag pa ining ginsulod sang yawa nga tao indi makabaton sa nagakaigo nga kaangtanan ayhan upod sa Dios noon o kon upod sa iban nga mga tao daw ginagin lisan ining mga nakakita sa iya sa tuanay puro sining nga panahon may dako gid nga katingala ang mga komunidad nga nakakita sa iya. Yari siya masunsun sa mamingaw nga duog kag lulubngan nagapanago sa mga makakita sa iya. Karon niya buot na siya magpabilin upod kay Hesus no hindi na sa magalinto sa kilid ni Ginoong Hesus. Kag si Lucas nagambal nanungod sa iya nga nagkadto ini siya sa mga banwa. Amo na ang ginrecord diri sa sinulatan ni Dr. Lucas kung magkadto ka man sa libro sang Marcos. Naghatag sang balita si Marcos nga naghinambit siya nga ang nabisitahan sining tao nga ginsudlan sang yawa na pulo ka banwa. Hindi mapunggan gali ini gugma kung mga abyan ang connectivity nga natabo sa ila ang pag-angot nila ang kaangtanan niya karon sa kay Ginoong Hesus nagtudlo sa iya nga nangin malapad ang iyang kadtuan kag ginsugiran sang natabo sa iya nga kabuhi nga may pagbag-o sa iya sang nasumalang niya si Ginoong Hesus. Nangin kaangtanan niya sing lubos ang sanggo ang kinabuhi, ang pagtukod liwat sang kaangtanan upod sa iban nagapadayon. Hindi mapunggan, madamo ang nagtingwa sa pagpugong sa iya, sa paghatag sa iya sa mga sugo kag tulunan, apang naghimo siya sang iya kagustuhanan, suno sa iya huna-huna,
o kon ang iya na dula nga pangunahuna. Sa una to, hindi to sa mapunggan po subong, no? Makita naton diri nga may ara na nga mga pagbag-o sa iya. Pero ang hindi mapunggan, ang misyon niya ginhatag sa Ginoo sa iya, hindi na siya mapunggan. Ginpadayon niya ini. Kung makita naton ang record sa Lucas Kapitulo 8, versikulo 39, niyan sang nakabaton siya sang sugo, ang misyon, halinggig kay Jesus, paano niya ini ginhimo? Aton mabasa diri sa Lucas Kapitulo 8, versikulo 39, nagahambal, magpauli ka, pag-isugid, kung ano ang ginhimo sang Diyos sa imo. Niya naglakat ang tao kag nagsugid. Iya ginpakita ang kabubuton sang isa kaalagad sa mando sang agalon. Mga abyan, kanami sang eksperyensya sang tao nga ginsudlan sang yawa. Hindi makapadugay si Jesus sa pagpabilin sa among adoog. Napilitan siya sa paghalin. Apang ang iya talos nagpabilin. Hindi si Pedro ha. Hindi si Jacobo. Hindi man si Juan o kung si Andro, apang ang tao nga ginsudlan sang yawa, amo ang nagpabilin kag naghimo sa pagpangwali, sa pagpahibalo, nahimo siya nga disipulo, nahimo siya nga sumulunod ni Kristo. Kag madamo sa mga duog ang iya nga ginkatuan. Si Ellen White nagsulat na hanungod sang buluwaton sang tinugyanan nga ginsulod sang yawa. Hambala diri sa among nga libro sang Desire of Ages. Pag ang kalag nga ginguba sang galamiton ni Satanas, yara sa gihapon, pinaagi sa gahom ni Kristo nga ginbag-o pakadto sa alagad sang katarungan. Wala gali sang imposible, wala sang may makapugong. Sa tao nga bisan anuman ang record niya sa nagliligan sa iyang kabuhi, sanglit kay siya nahimo nga nabag-o sa gahom sang Ginoo, nagpagamit siya, nagkadto siya sa pagpangalagad. Naghimo siya sang buluwaton kag sang misyon sang Ginoo. Ang tao nga ginsulod sang yawa nagdugang sang kabilihan sa makabuhi sa mga matao sa palibot niya. Sa isa ka pulong mga pinalangga pong mga abyan, sana eksperyensyahan niya bala nga ginayo sa ni Ginoong Hesus. Ang panulok sa mga tao nga ara sa palibot saya ginatagaan niya bili. Ginatan-aw niya nga may paghigugma kag ginatagaan niya sang dako gid niya pagtamod. Sa baylo sang nagligad nga mga himutig kag makaguluba nga kaangtanan sa duanay. Karon niya natukod siya nga may ara na tinutuyo ang iya kaangtanan upod sa Diyos nun nga mga pangginawi kag sa iban pang mga butang nga iya nakita. Sa karon niya gabi mga pinalangga kung mga kauturan, makahimo bala ikaw sang amuman nga pagpakigsaan? Sa tapos nga ginbag-o ikaw, ang imo kabuhi sa to, miserable, no? Hubo ka, kangay kasi ng tao nga wala sang bayo, butsilingon nga wala pang panapto ni Ginoong Hesus sa imo, ang iya pagkamatarong wala na, wala pa sa imo. Kaginhatag mo karon ang pag-unagin sa iya. Makahimo bala ikaw siningasaad? Nagasaad ako, I promise. Sa pag-uswag sang akon mga kaangtanan, aton bala relasyon sa iya, aton pagpakigangot sa iya, luyag ka man nga mag-uswag. Amo bala ni saad mo, Lord, gusto ko gid nga mag-improve, no? Mag-increase ang akon nga connectivity sa imo. Nagatubo ka sa pagkamatutom. Ang ginatawag ng quarantine, nakadugang man bala sa aton nga pagkatutom, kag pagkamapinatawaron, kag mahigugmaon nga mga patakaran. Pinalangga kong mautod, amo ni nami nga saad naton Ginoo. No? Buligi ako nga karon nga gabi, nagasaad ako nga magatubo ang akon nga relasyon dira sa imo, manginhugot pagid, manginhanuot pagid. Kag magatubo pagid ang akon nga pagkatutom. Bisan nga ang akon nga experience, hindi ko makakadto sa simbahan tungod sa akon pang idaron, pero bilang imo tulugyanan, hindi ko paguntatan ang pagkamatutom sa pagbasa sa imo mga pulong, kag bisan pa ang sa pagpangamuyo, kag bisan pa ang akon responsibilidad dira sa imo. Kung anuman nga mga blessings, ayhan pangwarta man, o kung anuman nga mga butang nga nabaton ko, akon kagid nga unahon sa akon nga kabuhi. Mangin mahigugmaon ako sa akon mga inigugma nga ara sa palibot nakon kag sa akon masumalang kag bisan pa ang mga may kapaltahan pagapatawaron ko. Amo bala na ang aton nga saad sa karon nga gabi ini nga pagkitaay nagapamatuod nga kay Kristo aton ginabag-id ang aton abilidad sa aton kaangtanan kag sa pagtadlong sang kaangtanan nga aton ginalingaw sa aton kaugalingon kag ang sagwa nga kalibutan ang pinadala nga si Pablo nagahambal na hanungod sa kaluwasan kag tulumanon sa pulong sang kaangtanan. Makita naton di bisan si San Pablo may ara siya nga gin-record sa ikaduwang Korinto kapitulo 5 bersikulo 18 kag 19.
ari ang pulong sa Ginoo nga gasiling. Tanan ini halin sa Dios nga nagpakigsang uli sa aton pakadto sa iya. Pinaagi kay Kristo kang naghatag sa aton sa pag-alagad sa pagpasag-uli nga ang Dios nagpasag-uli sang kalibutan sa iya sa kay Kristo, wala na pahanungod sa mga sala sa mga tao sa ila kanami sang iyang misyon dere amo ang ginatawag nga restitution, ang pagpasag-uli mga pinalangga kung mga kauturan, ang misyon galis ang Ginoo sa ninyo kalibutan nga ang tao malipay aton misyon bilang mga tulugyanan kung sino man aton masumalang kabay pa nga malipay sila kung magkitanay kita magsugilanon kita abi no may ara kita nga connectivity makasiling sila nga nami ang imo ginimo ba nalipay ako inigugma ko nga mga kauturan kabay pa nga masumalang naton ang aton nga manluluwas may ara kita nga pagkilit anay kadayhan aga kada gabi ayhan o kung sa diin nga tion nga may ara ikaw matahom nga kahigunan nga para makapakigangot sa iya sa kahingapusan sa aton nga pagtuon samtang kita magapanapos ining kagabihon kinahanglan gid ang pagpainoino sa pagpahamtang sang kaangtanan sa aton ginadihon upod sa Dios sa iban kinahanglanon gid naton tabay pa nga may mag-coach sa aton kagang iyabalaan nga espiritu wala untat nga naga-coach sa aton naga-training sa aton. May katutom bala ang aton mga kaangtanan dira sa iya? Ang iban ay han may kalipay kung ano kita nga nakaangot kita sa ila? Ang kaangtanan nga ginbalay liwat nga natabo sa tao nga ginsulod sang yawa mahimo nga mangin aton? Pwede ba na nga matabo man sa aton? Yes! Ang pagbaylo sang iya kabuhi natabo kita man amuman. Hindi masaysay kung ginano sang Ginoo pagbaylo ang aton kabuhi sa pila ka mga libo-libo nga mga kaluyahon kag mga kalapasan ukon mga pagkasandad naton ara siya handa siya nga magbulig sa aton sa sini nga gabi sa iya nga kaagi nabihag sa sini nga pulong karon nga gabi ako nakita nga makatalandog ang iya mga pulong sa tiil ni Jesus dira siya nagpungko kag nakasiling siya nga himuon ta nga aton adlaw-adlaw nga eksperyensya sa matag adlaw aton pilion ang pagkadto sing una kay Jesus. Amo bala ni abyan ang imo nga commitment, ang imo nga plano kag ang imo tinutuyo sa kabuhi. Kaangay sining tawo nga ginsudlan sang yawa. Ang iya ginuna palapitan si Ginoong Hesus ang nagbisita si Ginoong Hesus inang lugar nga sado ka mabudlay nga bisitahan sang mga manugwali o kon sa mga disipulos apang sang nakakadto si Ginoong Hesus. Ginpili niya ang pagkadto sing una sa kay Jesus. Karon niya gabi kabay pa, nga sadtong mga leksyon nga aton natun-an, paagi sining aton stewardship revival, makapukaw sa imo kag sa akon, nga ang aton kaangtanan dira sa iya, mangin hanuot pagid. Kabay pa nga magauswag ang aton pagtuotobto nga makadangat kita sa pagkahamtong. Makilala naton ang aton Dios nga aton ginaalagad. Siya ang anong manog patigayon sa aton kag nagahatag sa aton sang kalipay. Karon nga adlaw, karon nga gabi kabay pa nga ikaw kag ako makaangkon sang iya nga blessings nga ang aton kabuhi mapasiguro kag matago dira sa iya. Indi magkalipat mga abyan. Ang kaluwasan abri pa may kahigayunan pa kita nga maghanuot pagid ang aton relasyon sa iya. Kabay pa ining COVID-19 nga aton na-experyensyahan. Kabinagid sa aton mga pinalangga nga mga senior citizens kag sa aton mga kabataan wala pa nag-abri ang klase, way pa sang pagtuon. Maghimo kita sang tinion gid nga makaangot kita dira sa iya. Indi pagtuguti nga ang mga gadget o kon ang mga butang sa ninyo kalibutan makahimo sa pagdula sang aton kaangtanan dira sa Ginoo. Indi paghulata no nga magtakop ang kaluwasan sabtang abri pa ang iyang pagpangagda palapit kita sa iya. Kabay pa nga sinigab inabihag ka sang iya mga pulong. Kanami sang iya nga record dere. Makita naton sa Lucas kapitulo 8. Matanaw naton sa sinulatan ni Marcos ang pagbag-o sang tao nga ginsudlan sang yawa. Madamo nga demonyo nagsulod sa iya pero naayo siya sang nasumalang niya si Ginoong Hesus. Kabay pa nga sa adlaw-adlaw mga pagpalapit sa iya kag pag-una sa iya may pagbag-o sa imo nga kabuhi. Madula ang imo pagkamayayahon, madula ang imo nga mga kaluyahon magapalapit ka sa iya sing una ilabi na sining panag-on sang katapusan. Madamo nga salamat sang inyo nga pagpamati kabay pa nga ina nga pagpakigsaad magapabilin karon
Hashtag sa pagbalik sa Ginoo, nga ikaw mangin matutom, nga magaangot sa iya, magapakingangot sa iya, nga ang aton manunuga, kita iya mga tinuga, magapatigayon kita sa mga responsibilidad, nga iya ginhatag sa aton, kalalipayan naton bilang panimalay, bilang iglesia, ang pagsakdag sa iya buluaton, magapakamatutom kita, kag mangin mahigugmaon kita sa isa kag isa, kag mahimo kita nga mapinatawaron sa aton mga isig katao, labi na sa aton mga membro kag sasulod sa iglesia. Madamo gyud nga salamat mga pinalangga kung makauturan. Kahiguyon na naton nga magpungko sa tiila ni Jesus, kay mahimo niya ang pagliwat sang aton nga kabuhi. Magalain ang imo eksperyensya adlaw-adlaw. Mahimo ka nga malipayon nga bilang tulugyanan. Akon kay ginapangabay sa pagtugyan, paagi sa pagpangamuyo nga ang Dios magabulig sa aton nga masapuan kita nga may ara hanuot nga kaangtanan sa aton manluluwas. Magapangamuyo kita. Amay nga balaan, sa karon nga gabi, nalipay kami nga matun-an ang imo mga pulong nga may mga mando ikaw nga dapat namon kalalipayan sa pagsunod bilang amon manunuga. Nahibaluan namon nga takos ka nga dayawon kag pagapasalamatan. Himayaon ang imo ngalan bangod sang imo ginhimo nga bisan pa sa amon pagkamakasasala, ginhimo mo ang pagpasag-uli. Ginpadala nimo si Ginoong Hesus para nga may ara reconciliation nga matabo sa mga katawhan. Salamat gid sa ginpakita mo nga ministry diri sa sining kalibutan o Ginoong Hesus, nga paagi sa imo may ara kami sulundan, huwaran ka sa amon kabuhi bilang nga tulugyanan, nga ang imo diri obligasyon sa kalibutan amo ang pagpalipay sa mga tao ang may mga kaangtanan sa kabudlayan, imo ginabuligan ka ginaalay-ay. Kung may ara man utod ko karon nga nagatanaw nga may ara kapansanan sa lawas, amay sang imo ginsaad nga ikaw ang mag-aayo kag magapalig-on, hindi lamang sa pag-ayo emotional, hindi lamang sa physical nga pag-ayo, kundi bisan pa Ginoo sa espirituhanon nga mapasag-uli ang amon naguba nga kaangtanan dira sa imo. Salamat gid nga sa karon nga gabi sa akon liwan pagbayaw sang akon mga kamot nga nagasimbolo sang imo pag-abri sang talambuan sa mga langit, nga magabubo ikaw sang pagpakamaayo sa tanan namon nga mga pinalangga nga mga kauturan, hindi lamang diri sa Negros Occidental Conference territory, bisan diin man nga mga katawhan nga nagatan-aw kang nagapamati sini ako nagapangamuyo nga karon nga gabi kabay pa nga magapabilin kami sa tiilan ni Ginoong Hesus, amon unahon siya sa amon nga kabuhi kag may pagbag-o nga matabo sa amon nga kabuhi, kag ang misyon nga imo ginsugo sa amon indi kami mapunggan, indi namon iniiga sa likway, amon ini nga pagapamatian, kag himuon namon ini nga may kalipay, kag wala kami nagatan-aw kun anuman ang mga kasablagan o kun mga kabudlayan bangod kay nakita namon nga ang imo paghimo sa pagbag-o sa amon nga kabuhi tuman kadako. Buligi kami amay nga magmatutom. Salamat gid sang imo mga pulong. Lipaya ang akon mga pinalangga nga mga kauturan, akon mga hinigugma nga mga abyan, nga sa imo mga pulong nagakalipay kami. Salamat gid sa balaan nga espiritu nga padayon magatudlo sa amon kag magadikta sa amon nga may pagbag-o kami bilang mga tulugyanan nimo, kag masapuan kami nga mga matutom sa imo mga mando sa amon. Buligi kami paagi sa imo bugay kag kaluoy nga ang kaluwasan amon kalalipayan kag ipaambit sa iban. Salamat gid sa imo pag-upod sa amon sini nga gabi. Tagaay kami sang maayong nga pagpahuway nga ang amon eksperyensya may hamuok kag malinong nga pagtulog tubtubwas nga makahimo kami sa pag-atubang sa imo sing una kag pagdayaw sa imo. Akon ini ginatugyan ginapasalamatan upod sang pagpakamaayo mo nga ipasagay sa akon mga abyan kag mga kauturan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga salamat. Buwas kita ay kita liwan mga pinalangga ko nga mga kauturan. Amo sa gyapon nga takna alas 7 sang gabi. Agdaha ang imo panimalay, imo mga kabataan, magpungko, magtan-aw kang magpamati. Ang pinakamaayo sang langit, ibubo niya sa imo tubtub gid nga ikaw maka-experience sang bugos nga kalipay. God bless and good night.